Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado pitsa 14 na bulan sa Nobyembre tuig 2020. Oy, 41 kaadlaw na lang ang nabilin. Paskwa na, 48 dias na lang ang nabilin sa tuig 2020. Saylo na kita sa tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bayan sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Ila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal. 3 ka person of interest sa kasong pagpatay sa kagawad sa Sagay ara na sa kustodiya sang kapulisan. Gobyerno probinsyal na nagtagbulig pinansyal sa mga lokal vulnerable sector. Police Station 9 magapabakod sa ila Police Visibility Patrol sa beach sang Punta Taytay agod mapasiguro nga wala sang may naga-operate. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Nagdangat na 5.6 bilyones ang naapektuhan sa mga school building kag learning materials bangod sa bagyong Sirole kag Ulysses. Suno kay Education Secretary Leonor Briones, sa Kairuli pa lamang naglabot na sa 4.9 bilyones ang halit gindugangan pa sang bagyong si Ulysses na naglabot man sa 800 milyones ang naapektuhan. Lakip sa mga asset nga nagkalaguba amo ang school laboratories, libraries, gadgets. Sa karon ginareview pa sang DepEd ang figura sa koordinasyon sang DRRMC kag concerned government agencies. Samtang, ginanunsyo man sang Department of Public Works and Highways Chief Mark Villar may ginabulubanta 4.25 bilyones nga government infrastructure asset ang naguba
sa paglaslas ni Bagyong Ulysses. Sa briefing sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, ang datos base sa record sang ahensya tubtob las 9 sang aga Biyernes. Suno kay Bilyar may 52 karod section nga nagapabilin sirado para sa motorista bangod sang landslide, mudflow, debris flow, natumba nga kahoy kag baha. Amo ini ang kahalitan nga gintuga sang inasod-asod nga bagyo nga naglaslas kag nagbayo sa pila ka mga kaprobinsyahanan sang pungsod Pilipinas. 4 ka asod-asod nga bagyo ang nag-arangkada halin kay Quinta, pakadto kay Rule, pakadto kay Tonyo, pakadto kay Ulysses. Amoy na ako nga, nagsaka ang tubig hasta sa bubungan sang aton mga kauturan, di hamak nga kahalitan ang gintuga sang among bagyo. Rason nga kinanglan may preparasyon na kay suno sa pag-asa posible 4 o 5 pa ka bagyo ang mahimo magsulod sa aton pungsod tubtob matapos ang tuig 2020. Puerting halit ang gintuga sang bagyo. Wala ka mahimo, kinaugali ini. Hindi mo ni mapunggan tag sa katuig nagasulod ini siya sa aton pungsod. So halong-halong kita. Puerting halit niya hindi lang sa mga dalanon, hindi lang sa aton sini edukasyon, langkoy nga hinausan niya ang aton sini nga pananom, agrikultura, kadalagko sang mga kalitan, lakip na sa mga kasapatan, lakip na sa mga punong naton nga nag-alawas ang mga isda sa mong mga punong, lakip na ang pila ka managkalaigo nga kauturan naton nga nawad-an sang puluyan. Amo ini ang puwerte kadako ang halit nga gindulot sa mga bagyo nga nagsulod sa pungsod Pilipinas. Labi na gid ang Luzon. Ang Luzon daw hindi na malispunihan. Bisan wala bagyo. Basta mabunok ang ulan, gasaka ang tubig. Bilo sea level ang Manila. Di ka delikado, no? Amak mo Marikina, sus, porte. Ang tubig galambot sa atop pa. Porte nga kasapatan ang mga nagkalamatay. Amak mo nga, sudlon sang baha ang imo puluyan, ang imo ginpundar, ang tanan nga kagamitan, kung hindi mo mahingagaw. Mayo-ayo ya ang may mataas na mga puluyan, may second, third floor sa mga building nga hindi malabot sang tubig baha. Pero kung ang balay mo isa lang ka floor, sigurado gid sudlon sa tubig. Gubon niya ang tanan nimo nga mga pagkabutang. So sa aton mga kauturan, extra nga pagkalong. Sa aton mga auto dire sa Negros, kag Bacolod, basi may sulusubra ka mo, pwede man makapadala ka mo bulig sa inyo kakilala, sa inyo mga imata, kag didto sa nagkalain-lain nga probinsya nga ginbalbal mayad sang bagyo. Kay di buinas kita nga wala kita ginigo sa 4 ka asod-asod nga bagyo. Ginspare ang Bacolod kag probinsya. Panahon naman siguro nga maghatag kita bulig sa aton mga kauturan nga nagakinhanglan dito sa lugar nga ginbayo todo sang asod-asod nga pagsulod sang bagyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:07 na, morning na sa bilog nga Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Sabado na naman, anano ang mga balita nga nagtulhaw dire sa syudad sang Bacolod. Kamusta ang probinsya sa Negros Occidental? Kamusta ang mga balita? Kamusta ang COVID-19? Mayad na gawa, nag-ulo-os-os na ang biktima sa COVID-19. Kamusta ang mga merkado? Kamusta ang mga negosyo? Kamusta ang aton mga driver, kabilugan? Kamusta ang sitwasyon sa Dakbanwa sa Bacolod? Updan kita sa aton patrol karon nga kaagaon. Balita sa patrol.
Upod kita kay Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin! Sean Fred, good morning. Subong kaagahon ang patroliwat nagalumbiyong na naman sa dalanon sa syudad sa Bacolod. And this time action, Fred, ang sitwasyon makabig ta masyado pagkatawhay sa mga dalanon kag major nga mga roads naton diri sa siyudad sa Bacolod, partikular ang dalan sa Lacson kag ang Burgos nga amon ni kasame malabayan kag maagyan aksyon na Fred, no? Aksyon, Alvin, Sir. mamangkot ako tang laas langit, ebe, kamusta? Oh, maayo action, Fred. Kapakita ang aton sa mga kabitunan sa kalangitan action na Fred. Although may mga portion nga ginapalibutan sa nga galom, pero majority makitan taman nga mayad ang sitwasyon, no? Kabay pa nga magpabilin nga mayad o kung mayo nga aton sin nga tiyempo diri sa probinsya kag syudad sa nga Bacolod, no? O grabe man to yagin natabo to sa Marikina action, Fred, no? Oo. Ang Marikina, ang Pasig, even ang ang Montalban, Rizal, kag ang iban pa nga lugar sa Luzon, in las git sang bagyo. Maswerte kita kay kahit papano the reaction na Fred sa piyakis sang pandemya wala na dugangan, no? Ang problema. Pero ang halit sa mga pananom kag iban pa, makon mo to ya entrada pa lang 5 point something billion, no? Ang halit action na Fred sa part naman sa mga learning material sa mga kabataan sa Department of Education. Grabe ato ba? But anyway, action na Fred, no? Kunti subong kaagahon ginlabyan naton ang area sang Capitol Lagoon. Kumbala may kuan pa naga-jogging, specialty subong ya Sabado ang iban way manwa obra, ang iban kuntani nga ginalantaw tang ara sa sulod sang Capitol Lagoon. Pero handa naman aksyon na Fred ang mga gwardiya sa Capitol Lagoon sa piyak sini nga may mga pagsulundan galing kiti maro budlay gawak maga-jogging ka dito yang okay lang kung may face mask pero may face shield yung iban niya nga walking lang sa sini nga kagahon aksyon na Fred, no? Ga-walking lang kagang iban way man gasuksok sa mga face shield. Importante sagwa lang, ara lang sila aksyon na Fred sa sagwa kag nagaaro ehersisyo. May iba naman na diri aksyon na Fred ng mga taxi nga parking sa kilid sang mga gasolinahan. Ang iban ara man sa tubang sang Regional Hospital nga Pangyadi nagahulat sa mga pasahero subong aga aksyon na Fred. May pila na sa mga kauturan nato nagaplastar man sa nga ilasin nga mga baligya subong kagahon aksyon na Fred. In fact, diri sa area sa Burgos sa public market nagaamat-amat na bukas ang mga utanan. May ara naman bukas ang mga baboy kag iban pa aksyon na Fred. Yung mga isda subong nagaamat-amat na man naman sa pagladlad, no? May nakita diri aksyon na Fred ang Pasayan, pero first class ni nga klase sa Pasayan ranges 320 to 350. Putian na siya? Putian ni siya aksyon na Fred. Dalagko? Oo, dalagko. Para sa akon, special ni katama ihan ay sa lamisa bala kay kung lantawon mo daw ang iban, although lain gid man ang lukon, lain man ang Pasayan nga putian, pero dagko gid ni siya aksyon na Fred, the best ni siya nga Pasayan. Ang iban man diri ang Bangros ready naman kag of course sa panlalag ko aksyon na Fred kahit papano si Nini nagpreparar naman, no? Ni ano mga klase sang isda ta subong mga panlalag ta? Tuna kag tabas. Tuna kag tabas. Ang tuna ta subong nadako-dako sang tuna mo ba pila ni siya pre? 350. 350 ang tuna ni siya subong aksyon na Fred. Ang tabas mo ya? 200. 200 ang tabas ni siya. Mayad na ni siya aksyon na Fred, no? Ang tabas niya muling kalagpad bala damol sang iya sining unod kagimbis lang galing iti damol sang imbis yaman, no? Kay ko na siya kay Nini ni siya aksyon na Fred. Araman diri kay Maymay, no? Ang si Maymay ang available subong kay Maymay Bangros kag Matan, no? Bulaw, oo.
Mataan mo, may pila? 160. 160 ang mataan. Ang bulaw mo? Tag 200. 200 mayad na lang na nagligad ni 220 ning bulaw action Fred kay ang isa ka kaha tag city mil mo ang isa kaha pero subong yan nagnubo no mayad di siya kay nagnanubo subong bali ang bangros mo karon Fred tag pila Tag 180. Dagat. Dagat bangros. kanti siya 180 so imo din dako niyo okay sige salamat gid Action Fred si Maymay at least kahit papano sa aton sini nga mga kauturan temprano pa nga pamalaklon sa sini nga kaagahon. Action Alvin, Yes, sir. may mga gingaw lison da lagko nga mga isda. Gingaw way gingaw subong Lison. lison way man no. Ano ni nga isda ni Fred? Dubla amo ni nga medyo dako Action Fred no. Ang dubla pre tag pila dubla mo? Dubla mo, ha? 180 Action Fred, no? Ito sa mga kauturan ta si Marot, tag pilang Marot. May Marot ka da, pre? Wai, Marot nga available, no? Bukaw-bukaw. Bukaw-bukaw, yes, pangitaot ang bukaw-bukaw. So far, sa apat ka lamisa nga bukas kag temprano pang nagladlad sang labaligya. Wai pa so far bukaw-bukaw Action Fred. So far no wala pa bukaw-bukaw pero at least kahit paano ya sa mga kauturan tanga temprano pa pamalaklon di at least ready na ang ila sini nga mga isda ang Nylon shell wala man. nylon shell yaran Action Fred amo nang gida mata-mata kadto subong aga ang mga shell diri nga available punaw no punaw lagko man Action Fred may dagko may gagmay ang kabilugan pila ang punaw ta subong day Tag 80 ang kilo. taga 80 lang ni Action Fred ang kilo sang punaw nami man diri Action Fred kay iyan isang din nga lugar ang punaw mo Sa madalang Ibi Mangalona. sa Ibi Mangalona palgid ni Halin no iniyo ang tahong na no tinagintala ng mga tahong Action Fred tagpila 50 ang kilo. 50 ang kilo. Mayad ni. Pero may mga crablets direction Fred. Nakatilaw ka ni crablets Action Fred. The best, no? Butang iluto. Bala sa may itlog, butangan mo jutay nga harina, kag prituhon. Kampyon na. Ang crablets mo, tagpila? 120 ang kilo. 100. Pero yung kakasama na ning kanya? Way na ang iyang aluka baka kagat. Way na. Gingkakas na lang. Ang kamoy yan. Lawas ka kamoy na lang. Oo, may ara pag-leader yaw. Tano ni siya klase, sising gintala na ni, no? Namit na. Baso, namit ni. Tagpila na siya? 20 ang baso. 20 Tag ang 350. 350 Action Fred baso. Tag 20 ang baso ti mayad na ni ang iban ni Action Fred basta mo ni nga agad abis niya kilawon mo no tangan mo lang na siya sang katumbal kag langgaw bites na amali ang the best sa kaagahon Action Fred no amali ang mga shells pa lang so far nga available subong nga aga halin man sa Ibi Mangalona ang panlalagot to kagina halin to sa banwasang hinubaan well ang iban Action Fred halin man diri sa aton may ang ginahulata ang iyasang balya dulid nga supply kaya nga ibandara sa area sa supply nga sa banwasang balya dulid ang bukaw-bukaw nan sigurado halin niya sa banwasang balya dulid. So for Action Fred amuli ang pila ka mga sitwasyon kag presyo karon sa merkado partikular sa Burgos public market. Inatamyaw talanggali kay aga pa nag-preparar kag busy na ang iban Action Fred no. Especially ang presidente man sang Burgos public market sila Mr. and Mrs. Ruben Casipi. Ini patulad ha. Ini pato ari ti kagina temprano pa to nag-offer siling ko mahimutan na isang aton obligasyon siling niya. Sunod lang ko da sa kay Ruben kag mga pita. Good morning kay Nini Pato. So for Action Fred ang observation sa patrol ang ginadulong sa inyo sang Soundon Plus Herbal Coffee Mix. Amuni ang kape nga
sa Burgos Public Market with Action. Nanikiraw ang kaaksyon nyo, Aksyon. Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:19 na. Mga presyo naton sa merkado. Daw medyo aga pa. Mayad na ang mga presyo sa merkado. Ano ang pamahaw nyo da? Sabado subong. Kinanglan na may maayong pulo pamahaw nga ibutang kita sa lamisa. Namit subong tulag ino. Ano ka namit Kagabi, kadlawan ni Ruben Tampos, pwerte mga pagkaon. Anong manamit nga pamahaw? Kung Sabado, kung may mga panalagko nga ulo sang kuwambala, ning mga dalagko nga isda, dingaw kada, lison kada, namit. Tapos, sabawan mo bla, baklan mo batuan, sos paitan, pagkatapos, sampawan dahon tangkong, garaguso agi sa pagkanamit. Kung may lagko ka nga bukaw-bukaw, na bukaw-bukaw bla nga tag 2 kabilog 1 kilo, lagko na, isugba mo, sos sa pagkanamit. May sinamakan ka, asyo, sos puwerte. Nga panagitlan ka sa pamahaw mo, karon nga kagahon. Kamusta man ang aton mga tagpalamati una nga hutong sa aton pagpulupanamyaw morning kay Melvin Piñapel, kay Bet Lubao Kontratista, dira kay Milili Oligo, kay Philip Lauriente, kay Christ Terry Paul Javier Tanatan, kay Dilia Liabe, kay Cory Bidaha, kay Cheryl Che Campa, kay Erne Odasco Lidas, kay Yolanda Alcayaga Galigar. Baw, ako maldita, agali man? Ara ka sa Hong Kong, porte ba? Kay Loveman, porteo. Kay Eprelen Estelier, good morning man. Mayo lang nga pagmonitor, karon nga kagahon, Sabado. Mabalik ako pagkatapos ini. Para sa bayan. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang ayaw sa pagtuhaw sa militon Mga balita ng dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang hinadang pilihan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negros sanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:24 na. Ang bilog nga Visayas, Occidental, Mindoro, kag Palawan. Lakip na ang Kalayaan Island, maka-eksperyensya sang magalumon, tubtob nga magalumon nga langit nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang localized thunderstorm. Nag-iskirda na ang bagyo nga si Ulysses. Nagwa na siya sa para sa aton Philippine Area of Responsibility. Kasarangan tubtob makusog nga hangin, alin sa nasidlangan panaaminhan sidlangan nga mag-aapekto sa Mindoro kag Palawan lakip na ang Kalayaan Islands. Mahinay tubtob kasarangan naman nga hangin, alin sa sidlangan panabagatnan sidlangan ang mag-aapekto dire sa aton sa Visayas. Nagagwa na ang bagyo. Kay na sang aga, mga alas 9:30. Kahapon sang aga. Kaga may ara pa. Mga 4-5 kabagyo suno sa pag-asa nga mahimo magsulod pa sa aton pungsod. Mao kabay pa. Nga ika-21 ato. Di ko mag-ara pa 4, 25. Gasulubraw. Nagliligad nga mga tinuig tag 22, pinakataas 23. Subong kon amo ini ang pananawan sa pag-asa sa pagtuon nila nga may 4-5 kabagyo pa tubtob magtakop ang tuig. Amo silingon ba medyo kulukulbaan pakitas ni, no? Kag ang bagyo iya sa bulan sa Nobyembre kag Disyembre mga mabaskog nga bagyo ina. Kag hindi malikawan saplidon ang Western Visayas. Kabay pa, madala gyapon sa pangamuyo nga hindi kita magkalaigo dire sang bagyo. Kadamo-damo na sang mga kalalatan nga aton agyan. Ginwaswasan na kita ni COVID-19. Winaswasan na kita sang bagyo. Ginapasundan kita sa mga linog. Hindi na maintindihan ang nagakatabo subong sa kalibutan. Puwerte, no? Kadamo sa mga kalalatan subong nga ginahanos sa aton, hindi lang dire sa aton, sa bilog nga kalibutan. Ang COVID-19, kahapon naga-monitor ako dito sa Houston sa Texas. Sos! Puwerte, 1,000,000 kumpirmadong kaso sang COVID-19. Ang aton di 200,000, ilato yung milyon. Puwerte, sa New York man, si Gobernador Andrew Cuomo, siling niya ang tanan nga restaurant, bar, mga gym, ginsira alas 10 ang gabi. Sumugod kahapon nga daw bakulod man, alas 10 daw gasiraman. Porte ang arangkada dito. So, hamak mo, sa Texas, ikadwa ini nga most porte nga populasyon naka-record sa 1.2 milyones nga kaso sang coronavirus. Kag mga 19,000 ang nagkalamatay halin sang outbreak sining coronavirus sa bulan sang Marso. Suno sa report nga na-compile ni John Hopkins University. Sang John Hopkins University, ang California, inigo man, porte man ang populasyon, may ara man 995,000 ka mga kaso. Kag ang Estados Unidos naka-record sang sobra 240,000 nga mga nagkalamatay kag 10.3 milyones kumpirmado inigo sang coronavirus. Perte, tamak mo. Ila to hindi maintindihan to ya. Ang coronavirus, ang igo sa ilaya milyon, ginatos kalibo ang mga nagakalamatay. Amo ina, ang halit sang COVID-19. Budlay, no? Saan pa na siya magwa man? Kung magwa sa dire sa Bacolod, lipay di kita. Uy, ang Iloilo balaya, wala na korpyo. Kado, may ligwa na yung Iloilo. Ang aton dito, alas 10 pa, tubtob alas 4. Gayo gani mga negosyante, alas 12, tubtob alas 4. Dito sa Dakbanwa sang Iloilo, wala na ya sang korpyo. Wow, kita mo ilan na. Kung gasunod lang kita sa mga pagsulundan,
Basi kung magpariho man kita sang Iloilo nga kakason man ang kurpyo, kakason man ang likorban. Kung makakas ng likorban, wala na kurpyo, enjoy kita. Pero sa gihapon, extra nga pagalong. Galing kay ang art district gid sa Mandalaga na nagalit. Di lang tawa na. Di kundi linigot na subong ang bilog nga dakbanwa sa Bacolod. Ang mga negosyo ginabantayan na. Ginapasiradaan na. Kung painom ikaw. Sabagay kung tani nang inom bala, maayo man nga medyo kalingawan. Upod-upod sa mga grupo. Pero ibutang nyo man sa mga pribado nga lugar. Di mainom kayo da sa mga higadalan, mainom pa da sa mga ilimna niya, inom mo sa mga restaurant, kagiban pa nga mga balaligyaan. Di natural kundi dakpon ka, kaya hindi pa na mo. Dahil sa general community quarantine, hindi na pwede. Ang partial nga lifting sa likurban, amo nga gitagaan tsansa, nga makabakal ka kung mag-inom-inom ikaw, alas 12, tubtub alas 6 sa hapon, dalon mo sa imo puluyan o kung pribado nga lugar, nung kagid sa mga lugar sa publiko nga maagyan ikaw. Di bangod sining natabo sa Art District ka, na disgrasya. Ang tanan nga mga establishmento komersyal ginapaandaman, nung ka nga mag-abre ka kay sigurado kung madakpan ka, basi may penalidad o kung magpasaway ka pagid, basi permanente nga kakasan ka sang business permit. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:30 na sa aton mga plantador gamay kagdalag ko, ining karon nagabatyag man sa manubo nga patubas sa panahon sang pandemya nga krisis gid pangkalibutanon, ariho, basi kon Radio Philippine Standard Time, las 4:32 na. Good morning da. Kay Pilinora Oliveros, nagamonitor siya sa La Castiliana. Kay Mon Lisay, kay Lily King, good morning man. Kay Elmer Bailon Baron, morning. Padayon lang nga lulupod kita. Tagsa ka kaagahon. May na kay kung kagahon, manamit ipamahaw, manamit pag-inopdanay, dire sa Aksyon Radio Bacolod. Kay Iba Puentes Pina Condes, good morning man. Mayo man nga pagmonitor. Kay Alex Montisa, mayong aga, naga-monitor na, ariglado, basta upod-upod kita. Tagsa kakagahon, okay lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:33 na. Dito sa Iloilo, ginpalayag kagabi ni Jonathan Bla, ang isa sang writer kag direktor dire sang drama sa Aksyon Radio sa Iloilo kuno ya. Magsakay ka sa round trip dito, kinahanglan niya magsaka, kabayad ka na sa driver. Kaya kung maghatag ka to kasinsilyo mo, ang nagapungko kang mga pasayro, hindi magbaton. Kaya basi maglaton bala ang COVID-19, istikto to mo. Abi, mabayad ka, ihatag mo na, sa upod mo sa round trip kagasakay, hindi yung magbaton, pabulag-bulagan ka lang. Kinanglan niya pagsaka mo, bayad ka dayon. Hadlok sila nga bisan sa kwarta, malaton ang
COVID-19. Nausto man, ba may aragi kong kaisa nga eksperyensya ko. Mga estudyante pag-iban, hubin pa, maghatag sa bayad, nga wala gid lihog, nya bayad ko. Ba do ato lang ikaw ang konduktor sa tupadya, ako niya kung magsiling siya nga lihog ka biya, mabayad. Ako ya bisan sa punta ko, kadtuon kong driver kag batunon ko na kagihatag to, may lihog ka nami pamatian bla. Sus, kung may ara kanya nga, daw ka ayaw mo sa tsura, daw estudyante man, iban daw may alaman. Pero kung maghatag sang bayad, daw may sulgoon siya sa sulod sang round trip, niya bayad do, iduhuli sa imo. Ako natulo ko lang Misa ka estudyante nga ti, daw hindi ko kapugong bla, kaya daw kanugon nga bata. Daw may tsura nga bata mo. Bayad! Tatabuan nga ragi ko skilid. Buka tatlogin niya bayad o. Wala ko sapak. Dugay tulog ako. Hindi ko inday. Gaskwila ka. Gintudloan ka ba sa gininganan mo nga maghambalihog? Palang luspad pa kabata nga. Hinay mo lang hambal ko. Kaiskwila ka. Ako gila magsiling nga. Lihog ko ay. Pagkatapos paghatag mo, salamat. May bili gina o ginabakal gina. Ang bata ka palang luspad mo. Wala mo ko akigi ko di. Inambalan ko lang siya. Nga usaraman ang tinaga nga lihog. Wala kag ginatudloan sa balay mo nga. Ako bisan sa kabataan ko, magsugo ko may lihog gina. May pasalamat gina. Ti ikaw yaga sakay ka da. Hindi magkukonduktor. Masinggit lang nga bayad o. Medyo may leksyon to saya. Siguro nakuha igid ang leksyon. Lingko inday, wala ba lagi na bayaran ng magsiling kalihog. Kag salamat. Manami pang pananawan sa tao sa imo, daw edukado kagid. Palang luspad pa sa bata nga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:36. Mabalik kami pagkatapos sining isa ka paid program. Hindi maghalin, standby. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang
ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon.
sa gihapon. Padayon action radyo, pakolon saludo sa imo. Padayon action radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon action radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsang anong ang kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Radio Philippine Standard Time, las 4:48 na. Balik kita sa aton pagpangalagad. Oy, ang Department of Trade and Industry nagpanumdum na sa mga lugar nga ginbayo mayad sang asod-asod nga bagyo nga kinahanglan ang inyo mga presyo. Labi na gid sa mga negosyante bala nga ang mga lugar nga ginpaidalom sa state of calamity kinahanglan hindi nyo pagpasubrahan ang presyo. Kay naigo na nga daan, nagantos na sa COVID-19, binalbal pa sang asod-asod nga bagyo, baligyaan mo pa mahal nga presyo, disgrasya gid ang aton mga kauturan. So maayo man niya ang paandam sang Department of Trade and Industry nga hindi kamo maghingalit sa aton mga utod. Kaya ang pila ka negosyante luwas sa maayo. Ang negosyante
Wala kwestiyon nga maginansya ka, pero hindi lang matamaan, gibala. Inadoga pangalit ka, inigo na sang kalalatan, kalitan pa. Inigo na sang kalamidad, pamahalaan pagpresyo, daw sobra naman na. Ang gaba timan kagmirisi, andami ninyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:49 na. Ini magkalipat, kinahanglan mabakod ang lawas, bisan Sabado subong, abierto ang live. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na, morning lang, dira kay Jumar Ayagan, kay Siren Agabon, kay Josie Yu, kay Vanessa Mayo. Si Vanessa, may snow na kuno sa ground subong. Hindi ko magsala daw sa Vanessa, Minnesota ang lugar mo, no? Da ka subong, tiner, tindaga snow na kuno to. Nami, no? Amo na nga lugar bla, pero pro sa aton nga Pinoy nga wala manad sa pertiktugnaw, sos. Hindi maagwanta. Ang balatian nga daan sa Pinoy subong arthritis, sos. May mga rayuma. Sa una rayuma na, nag-high class, nag-arthritis. Di kung may igo kas na, pertiktugnaw, di sigurado, piang pagkaaga. Bakalay. Good morning man kay Dideni Ejuna. May lang nga pag-monitora. Sige. Dira kay Engineer Mungkada sang Silin Homes. Good morning. Kay Judge Snap Diamante, gabugtaw na ni. Sila ni Pare Remias Arroyo. Morning di sa inyo. Si Raul Alibugas Dalomda, galadlad ka na da. Kay B.T. Lau sa Binalbagan. Belated happy birthday kay Ruben Tampos sang LTO kahapon. Kay Dr. Ray Valencia sang Binalbagan. Good morning man. Dira kay Pare Erning Horilia. Kay Estoy Queredo. Morning man. Kay Nick Barca. Kay James Patalagsa. Kay GC Sindico. Kay Munsing Siukon. Kay Joel Perido. Kay Roger Aguirreda. Kay Lore Aporado. Dira kay Jubert Carion. Kay Mayor, kamusta na? Kay Jutay Pasqua. Kay Lorini Canson. Dira kay Buni Advincula, good morning man. Kay Bibitan, good morning. Kay Engineer Nariel Bantay. Kay Jerome Solinap, morning. Gabulog taon na sila, sini nga kaagahon. At nagsabat si Banisaw. Bao, 36 anyos na sa to sa Amerika. Bao, porti, no? 36 anyos sa Amerika. Pilak adlaw siguro mabulo bakasyon man siya diya sa pungsod Pilipinas. Kay Runi si Dayon Gordon, good morning man. Gasaka ang mga nagkalamatay tuga sa pagbalbal, pagbayo sang 4 ka bagyo nga sud-asod subulod sa pungsod sang Pilipinas. Ang militar na karikod 39. Ang pila ka mga local government na karikod 40 mas. Diin ang mas husto dire. Bangod sa mabaskog ngangin kag madamol nga ulan. Sa press briefing ya sang Armada Kusog sa Pilipinas,
pagisahipin nila nga si Gilbert Gapay 39 kabanggay na recover sa Search, Rescue and Retrieval Cluster sang gobyerno. Suno naman kay Interior Secretary Eduardo Anyo, ipa-verify pa ang posibilidad nga hindi tanan may angot sa bagyo ang mga nagkalamatay. Mayo man. Kinahanglan ipasiguro gid tipunon anay ang tanan nga report sa local government unit pagkatapos ikomparar sa mga record. Ibang nga duluble mo, may record ang PNP, may record ang Armed Forces of the Philippines, may record ang pila ka grupo sang local government unit. So, kinanglan isa-isahon ini siya kung pilagid ang halit, pila ang mga nagkalamatay, pila ang missing, kag sumuman, pilagid ang kahalitan, tuga sining inasod-asod nga bagyo. Ti bilyon ina siya. Bilyon ang kahalitan. Tiyamak mo na nga rehabilitate mo na. Ang gobyerno subong purte ng utang niya. Bilyones dolares pa sa mga bangko dire sa Pilipinas kagwa sang pungsod para itabon lang ning special amelioration program ipanagtag sa mga nagkalaigo sa COVID-19. Purte nga panghulam, purting utang naton, bilyones dolares na. Galibog ulo ta kung ano pagbayad ta sini. Gaplano ang gobyerno nga next year mapasaka sa buwis. Tisiling sa mga senador, imbes nga ipasaka ta tax, naigo ng pumuluyo, gapasaan na sa diya maka problema, kaltasan mo paduga nga buwis. Kadra mo bawion ang gasto mo, patay si Juan de la Cruz. Kada mo sa mga assets ang pungsod Pilipinas, nga ibaligya ta. Nga hindi man mapustlan bla, ibaligya ipamayad sa utang. Ang iba na gani, tagpila ka ginatos ka hektaryana, ginahampangan mo na golf, sang mga mataas ka opisyal sa militar, ipamaligya na para ibayad, hindi kay ipapasaan mo, buligan mong tao, waswasan mo bulig, special amelioration fund, wala kagtuo pagkatapos, bawion mo gali sa tax. Di kundi do angay layang ginimo mo karabaw ang pumuluyo, pabaka-bakahon mo bayad para ibayad sa utang, kadamo man sa asset sa gobyerno. Hindi nyo man pagpatami si Juan de la Cruz. Gasagod na nga daan, postdakan nyo pa, sandako nga problema. Ay ho, ano ni kanami tanino? Ang pungsod Pilipinas, paraiso ini mo. Takom ini nga pagka pungsod, ikumparar sa iban nga kalibutan. Di kumplito tadi mo. Ang kagulangan ta kampyon, ang mga talanawon kampyon, kung wala lang lagi na himuslan, wala ginapatarasakan, pangutod, pagpulod, kahoy, kalagko sa makahoy sa kagubatan ta, sa kagulangan, kampyon, wala kita ginabaha sa una, pinangutod sa mga illegal lager para makamani, ang inbili niya sa aton, pila kautod sang kahoy, nga kung magulan, do ang atong premyo, baha ang mga kabanuhanan kag kasyudaran. Sa una, mga 60, 70 anyos nagligad. Sa aton katigulangan, wala kakabati yung gasaka ang tubig. Kaya mati, purti kadlag ko, ginatos katuig nga kahoy nga gintuga sa Dios. Gatindog, amo na siyang gasuyop sa tubig. Ti karon wala na. Ang imuon sa tubig, manaog sa kasyudaran kag kabanuhanan. Resulta sina baha. Purti nga himulos mo. Sa pungsod Pilipinas, tamas-tamas kita. Napaidalom kita sa paginahon sa Gatsila. Lapit 300 katuig. Kaya mo nakisang ang batasan sa Gatsila, nakuha pa naton mga manyana habit, nga kudugto matulogid. Amo na bla? Kagang pila pa ka mga batasan sa Gatsila, na kuha naton, lakip na, nga madamo man, sang mga katsilaon ng itsura, kay ti, amak mo nga lapit 300 tuig. Ginsulog kita sa mga Chinese, ginsulog kita sa mga Japanese, ginsulog kita sa mga Kano, ng lain-lain ng aton rasa. Amo na nga ang aton itsura hindi man ate, kay ang
nag-estarisyon na ya sa Negros, Negritos, Atigid. Sinulod sa nga sila, tinabog man sa bukid. Ang kabangkala na, puraw na atida, sudlon sa katsila, sus. Pinasaka sa bukid, amon ng kasaysayan blas, ang mga ati naton, nga nag-mass suicide. Tanan sila nag-suicide. Bangod sa ginimo sila, nga pagpakanubo kag pagpalayas, gikan sa kalupaan. Pinasalig sila sa ulihi, luwas sa maayo, abi. Tiyang katsila ya, siling niya, ang tanan nga malabot sa imo panulok, imo ba? Kundi kita ya nga Pinoy, nga taga Pilipinas, squatter kita ya, sa kawagalingon ta nga pungsod. Ato na pungsod, ato na duta, squatter ka pa, kay gin pang-agaw sa pila ka mga pangayaw magluwas sa maayo. Inaya history na ya. Hindi na ya butig kay history na sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Kay kung wala tagin ulipon sa iban nga pugsod, tutadi kaday sa aton may puna duta. Tigin rason na, ano, abin niya kaya katigulangan tatahor, hindi pinangagaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa tak na alas 5 kay Rosemary Balyes. Good morning man. Kay Didane Ijuna, may lang nga pag-monitor. Oy, sa aton mga mangunguma, nga nag-antos man, nubo ang panubason, ginigo pa sang pandemic, ari ay, pamat. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:02. Mabalik kami pagkatapos ini. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal.
Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID?
Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09. Oras ginadulong sa inyo sang VIX. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10 na. Good morning lada kay Eddie Villacampa Sr., kay Aida Alunan, kay Eddie Laos, kay Heaven. Good morning. Standby, mabalik ako pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong
pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagkain na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16, kapi-kapi tanay, Dr. Alfred's Green Cope. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Report na ton sa pursa sa aton kapulisan, Police Station 9. Magapabakod sa ila Police Visibility Patrol sa mga beach sang Punta Taytay agod, mapasiguro nga wala sang may naga-operate. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Action Fred, good morning. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Gipabakod pa ni Police Lieutenant Gilbert Madalis, hepe sa Police Station number 9, ang Police Visibility Patrol sa mga beaches nga na pahamtang sa Barangay Punta Taytay, syudad sa Bacolod. Ini matapos ginpasira iniliwat sang syudad, bangod siya nagadamo nga nagakadto sa mga naglaing nga mga beaches sa Punta Taytay nga wala ginasunod ang health protocol. Agoy mapasiguro Action Fred ni Batiles nga wala sa may magbukas nga beach resort sa Barangay Punta Taytay, iya ini ginapapatrol sang kapolisan sa buligman sa mga barangay official sang barangay Punta Taytay. Yari ang parehag sa hepe sa police station number 9. Ginamonitoran natin na sila. Gabala man na sila kay cooperative man sila kay balan man nila nga may existing executive order mo. Pag nakabutang sa executive order natin nga bawal pag na sila magbukas. So yung cooperative man sila, nag-follow man sila kung ano ang order natin sila. Conduct man kita patrolya, monitoring, matagiban ang aton barangay officials no, monitor man to damo sila monitor, even ang mga pumuluyo dira no nga siyempre damo abidang nagpositive sa COVID ngayon. So ang mga pumuluyo man dira, watchful man dira, kag observant din sila sang mga health protocol. That's why nga ang mga resort dira nga damo mga bisita, i-report nila ang aton pumuluyo sa aton. Maayo bala ang relasyon sa pulis sa aton pumuluyo. Dami wala kitong problema kay anytime nga may obserbahan sila dira nga hindi
di amo, report na sila sa akon. Bali, ang sa akon, bilang tipupulos ninyo, ang amon mo lang is implement na lang kami kung ano ang nag-exister nga layi, kag kung lang legally nga ginamando o sa akon. No? Naintindihan nato na sila, nga naintindihan mo nato ng nature sa nila negosyo. Dali nga ang aton man dire iunahon din naton ang safety kag ang pansa naton nga mga pungkayo para maiwasan kaming COVID. So, nga ulat-ulaton lang naton ang tamang tempo, tamang oras na mabalik din ang negosyo no. Hindi pa man siguro kubong pero magabot din ang tamang oras. Action Fred, si Police Lieutenant Gilbert Patriz, hepe sa Police Station number 9 sa interview sang Aksyon Radyo. Ang inyong kaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Morning da kay Elizabeth Malaka Gamala, kay Dodge Dalida, kay Jocelyn Kalamaan, kay Jen Ignacio, nagatamyaw sa happy birthday ko no, kay Ace Marter, sang Sagwa Banwa, Balyadolid. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na, Santon Plus Herbal Capsule. Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Daligid lang. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 21-8. Una nga bula, resulta 21 kag 8. Second draw, ikadua nga bula, 37-20. Ikadua nga bula, resulta 37 kag 20. Third draw, ikatatlo nga bula, 7-36. Ikatatlo nga bula, resulta 7 kag 36. Lang ko yun tani. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 658 kita. Jackpot 62,314,871. Kombinasyon in any order. 2, 27, 34, 15, 38, 52. Resulta sang 658, 2, 27, 34, 15, 38, kag 52. Sa ilo kita 645, jackpot 86,2,264. Kombinasyon in any order, 31, 43, 42, 16, 45, 37. Kombinasyon sang 645, 31, 43, 42, 16, 45 kag 37. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Please stand by. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita, mga inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampiligan.
Action Radio. Pagkulunyon kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Samsan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:33 na. Morning lada kay Florante Pasinabo, kay Maria P. Marabilia sang Palawan, kag kay Joel Kalibot. Diri kita. Balita naton sa Kapitolyo, gobyerno probinsyal na nagtagbulig pinansyal kuno sa mga lokal vulnerable sector. Balita Kapitolyo. Si Aksyon Marlon Hinubia may report. Aksyon Marlon, please go ahead. Kahapon nga adlaw Nobyembre 13 ang gobyerno provincial paagi sa Department of Social Welfare Development Office kag San Carlos City Social Welfare Development Office nagpanagtag sa nga bulig pinansyal sa nakalain-laing nga mga grupo sa sunod sa San Carlos. Mayara sa nga 42,000 pesos ang ginpanagtag sa grupo sa nga persons with disability, 25,000 pesos sa mga locally displaced workers, kaga 260,000 pesos naman para sa mga daycare workers. Ini nga bulig ang napaidalom sa proyekto ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa diin 14 ka mga PWDs ang nagbaton sa nga taga 3,000 pesos nga medical assistance, tag 5,000 naman kada isa para sa 19 ka mga displaced workers, kag 4,000 kada isa sa 65 ka mga daycare workers sa 18 ka barangay.
sang syudad. Si Merly Garcia, nga officer in charge sang Provincial Social Welfare Development Office, among isa sa mga nagpanguna sa pag-distribute sang assistance kabuligman ang iya mga staff. Ang kaaksunog gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Henovoya, una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. I-sanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito,
Isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama... Philippine Standard Time, las 5:39. This time check is brought to you by ACS. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:40 na. Good morning na. Kay Edgar Tanaya sang Kanduni, kay Alex Puentes, kag kay Juliet Colingco. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Kay Norde Arevalo, good morning. Kay Jocelyn Arisibita Ulak. Kay Kevin Flores Monteclaro, good morning man. Dire kita, 3 ka person of interest sa pagpatay sa kagawad sa Sagay, ara na sa kustodiya sang kapulisan. May report si Action Brian Morden. Action Brian, please go ahead. May action na Fred, may 3 na ka persons of interest nga siya poder karon sang Sagay PNP kag isa pa ang ginapagita sa Dimatinion sa pagpatay sa number 1 barangay Kagawad sang barangay Lupizayna, syudad sang Sagay, tinalikdan nga hapon. Sunod rin kay Police Major Albert C. Hepe sang Sagay PNP. Ginpang-imbitar nila ini matapos may saksi nga nakatudlo sila nga dako ang posible nga sila amo ang taghimo sa pagpatay sa nasambit iyang kagawad. Pamalibaran pa ni Sing hingadlan ang mga ini bangod padayon pang ginapangita diri ang isa. Sa pag-imbestigar sa otoridad karon, ang biktima may ara sa nakaenkwentro tiniligdan nga mga tinuig kag nangin kabahin man sa pagpangusisa ang kahilabtanan sa biktima sa illegal nga droga sa diin. Ini siya ang nangin high value individual sa otoridad. Naibalaan sina Kagawad Mario Negro Agabon Action Fred. Ginpatay ini matapos nga nalutangan while nagasakay siya sining tricycle kag ginpunduhan sining mga suspitsado. May nagano rin no, may puti diri ang ang aton nga una nga nakuha na custody naton sang temprano pa sang after sa insidente na hold naton ini sa checkpoint kag amon siya nahatag sa aton lead sang aton investigation kag naka-arad kita sa nga ining duha nga ari sa aton. Inang balita, ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na. Kayo Pilya Galero Arce, good morning man. Mga blatter entry pagkatapos ni. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsang anong kalintangan. Responsable at ang balita, padayon nga ipalaknan. Malasig pero Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na. Kay Tire Sempron, iyong good morning man. Ari ho, Evergreen Herbal Capsule. Anong entre opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patro. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, arestado ining 6 ka mga persona sa 3 ka inasod-asod nga bypass operation kagabi sa mga kapulisan diri sa syudad sang Bacolod. Sa police station number 1, arestado ining 2 ka ginaligar drug pusher sa bypass operation. Las 7 kagabi sa sulod mismo sa Bacolod City Public Plaza. Ang suspect amo sanday Moksien Tampi, 31 anyos ang Purok Baradas, Barangay Alhis, diri sila sa Bacolod. Nadakpan man si Noraya Barani, 27 anyos ang Barangay 26. Din sunod diri kay Police Major Jovel Sidel. Ining subject sa bypass operation amo si Tampi kag ginakabigman sa mga kapulisan nga high value individual. Kag akto nga nagbaligya sang illegal nga droga. Now, nakuha diri kag na-recover sa suspect ining siyam tanan ka suspected shabu. Siyam ka plastic sachet sang ginasuspetsohan shabu. Nga ginabulubanta action na Fred 15 gramos nga by dangerous drugs worth value nga 102,000 ka pesos. Iling nga mga suspect ang detenido karon sa custodial facility sa station number 1. Nagsabat man ang mga kapulisan sa idalom sang police station number 9 alas 10:30 antak ng kagabi. Nagpatigayon man sang bypass operation sa Purok San Miguel, Barangay Sumag, diri siyudad sa Bacolod. Resulta sa pagkadakop kay Jo Marie Aguirre, 39 anyos ang Purok Jupiter, Barangay Singkang Airport. Now nakuha kag nakumpiskar sa suspect inong 7 tanan ka plastic sachet isang suspected shabu. Nagsabat man aksyon na Fred alas 10:50 kagabi ang mga kapulisan sa idalom sang police station number 6. Resulta diri sa pagkadakop man kay Jude Bellarmino, amuning subject sa bypass operation, Jordan Estonato, John Mark Manatad, kag Mike Villanueva lunsay nagapuyo sa Purok Arnais ukon Amalis 1, Barangay 40 diri sa siyudad sa Bacolod. Now na-recover sa mga suspect iling 5 ka plastic sachet sang suspected shabu. Balita report sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba.
Muna sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Kay Manju Arnihoda, good morning man na. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable at ang balita, kagaya na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna alas 6, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1, nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Edin Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon